Nabansagan nga chocolate queen sang Cebu City ginpakigbahin ng iya ihibalo sa pagpasanyog sang local chocolate products sa Vigan City, Ilocos Sur. Ma-report si Daryl Marie Sarmiento. Isa ka dako nga inspirasyon para sa mga Ilocano ang ginpakigbahin nga ihibalo kag eksperyensya sa cacao farming and production sa ginbansagan nga chocolate queen sang Cebu nga si Raquel Choa sa Vigan, Ilocos Sur. May tema nga Our Heritage, a Celebration of Chocolates and Tradition. Ang aktibidad ang inisyatibo sang GMA Regional TV and Synergy kabuylog ang National Museum of the Philippines kag provincial government sang Ilocos Sur. This is in support of our Filipino farmers. We want them to be inspired by Raquel Choa, who's a chocolate queen, no? To really look into the Philippine cacao. We feel, no, sa GMA Regional TV that this is the right time to push for our local products and for us to be able to sustain, no, the production of this local product. Ang abilidad ni Raquel sa pagpasanyog sa mga produkto na gikan sa kakao pareho sang tableya o kon local chocolate, ginakilala hindi lang sa Pilipinas kundi bisan sa iban nga kapungsuran. Ginpamatud-an man sini nga ang pagtanom sang kakao sa Pilipinas ang pwede mahanay sa iban nga pungsod. Sa pagkamatuod gani, mataas ang demand sang local kakao sa iban nga pungsod. Kanina, yung ginawa natin, I believe that one of the, when I share my chocolate journey, of course, my experience as a tableya maker, as I mentioned, that my chocolate journey is inseparable. By sharing my gift, chocolate is my medium as an artist. Yung ginagawa ni Ms. Raquel here for the event is something really unique. It's really giving recognition sa mga things that we can find in our country, especially siya, from Cebu siya. So, just giving awareness na yung kakao natin can actually be recognized abroad, sa US, sa Europe. So, yung ginagawa niya is very inspirational. Sunod sa Provincial Tourism Officer sang Ilocos Sur, madamo ang nagatanom sang kakao sa probinsya. Nahatagan kuno sang bag-o nga ihibalo ang mga kakao farmers sa probinsya, nagikan sa ginpakigbahin nga inagyan kag ideya sa ila. So siguro it's time na rin na bigyan natin ng importansya yung kakao natin dito sa probinsya. I hope this will be a start, no, doon sa marami pang mga ibang initiative that will help our local farmers. Raquel has been an inspirational Filipino, no. We were inspired by her every time that we meet with her in Cebu, and that's the reason why we brought her here, no, in the heritage city of Vigan. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.